Mga puso, pagdumili naman sa pagbaligya sang baboy sa guwasang Oton, Iloilo nagresulta sang paghangawa sa mga magagmay nga negosyante sa Banwa nga madulaan sila sang palangitanan. Samtang 21 ka mga livestock transport vehicle nga may karga sang pork products ginpapondo sa border control checkpoint sa Iloilo City. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagabatsyag na sang kapierdihan ang mga naganegosyo sang baboy sa Oton, Iloilo matapos nga ginadumilian nga magpagwa sang baboy sa Banwa kasunod sang pagpositibo sa mga baboy sa African swine fever. Diri sa Barangay Poblacion East, nagakabalaka ang mga nagabaligya sang karne sang baboy nga madulaan na gid sang palangitanan, ilabi na nga hindi na sila makasupply sang baboy sa ilang mga suki sa gwa sang Banwa. Suno kay Manang Jonalyn, halos nila mapaubos ang 48 kilos nga baboy. 8,000 pesos ang capital sini, apang 3,000 lang ang iya income. Ginapresentar naman nila ang animal health certificate sa mga customer nga ogtunganon. Kahapon daw 48 kilos na ako baboy, wala kayo matunga. Bla. Binta ko sobra 3 lang. Hindi kami katag sa ngamon nga rasyonan sa mga outside nga namon nga mga customer outside sa Uton area. Ginpabaskog naman sang composite team ang pagbantay sa mga border control checkpoint. Sa datos ng Iloilo City Government, 21 ka mga livestock transport vehicles kahapon ang ginpapondo agud pangitaan sa nagakaigo nga dokumento. Duha ka mga may karga nga baboy kag processed meat nga nagtuyo magsulod sa syudad ang wala ginpahanugutan bangod kulang sa papeles. O dapat sina sang ilang meat products, especially pork, may label. So hindi pwedeng naka-plastic-plastic lang saya. Nga dogin putos mo lang kuan lang saya ya, suriso ang kita mo. Tapos naka-plastic lang sa wise label, hindi na pwede, no? Dapat maara da nakapaskil ang ila license to operate. No, may ara kita ng mga pictures na. And certificate of product registration, naka-register na nga product. Without any of this, i-deny ka man Japan mag-enter. Samtang nagakansela na sang orders ang mga manugletsyon bangod ginakulang ang supply sang baboy. Sa kinaandan, sa pagsugod sang bare months, makapaubos ang mga negosyante sang pulo ka lechon kada adlaw. Apang bangod sang ASF scare, tag-isa, tubtubduhan na lang ang ilang ma-dispose nga lechon nga baboy. Ginakabalaka naman nila ang pagsigi-sigi sa kaperdihan sang negosyo, ilabi na sa holiday season. Wala man agyapo may magbag-o pero siguro hindi ka ka-accept sing sang iyong mga order kung wala kami na uyatan nga baboy. Kay mabudlay sa buong magpangita sing baboy, wala kakadtuan. Sirado tanan, tapos okay lang kung mag-release sila ka mga papilis. Pero yung ibang nga lugar nakaban sila. Hindi sila magatag sang veterinary. So kung wala ka baboy, hindi ka na lang magbaton sing order. I-ano mo na lang, i-cancel. Subong nagapabilin nga estable ang presyo sang lechon sa diin nagabili 6,000 pesos tubtub 15,000 pesos depende sa kadakuon sang baboy. Upod Kirumel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.